Kinahanglanon ang pagbinuligay sa kampanya Batok Teenage Pregnancy, ilabi na ang paggiya sa mga ginikanan sa ilatag sa mga kabataan. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., Regional Information Officer sa Department of Education o CONDEP Region 6, mas malawig ang pagtinir sa mga kabataan sa ilatag sa kapulian, kagdako ang impluensya sa mga values nga masaksihan sa ilang mga balay. Dugang paniya, dapat man nga may open communication ang mga kabataan kag ginikanan, agud nga maistoryahan ang pila ka mga problema kag iban pa nga luyag ipakigbahin sang ilang nga mga kabataan. Suno pa kay eskulyar sa ilabahin, nagapatigayon sila sang advocacy campaign kaupod ang Department of Health at DOH kag iban pa nga concerned agencies agud malikawan ang pagtaas sang kaso. Nahibaluan nga sa Western Visayas, yara sa napulo ka tuig ang pinakamadawo nga pangidaron sang nagbusong. Yari ang kabahin sang pahayag ni Mr. Escolar. Information education campaign ni sila nga ginapang obra just to make sure nung aware ang atong sini nga mga kabataan on such cases, not only teenage pregnancy but also sa other sini nga mga case incidents no sa atong sini nga society. So close man ang coordination sa atong sini nga mga schools with their respective local authorities, local CSWDO, local health offices, good sinino nga ma-ensure natin nga updated ang mga campaign. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Inisi ka K5, Kimon, Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.